Sa ibang pangunang balita nasional, ginpanginwala ni House Speaker Martin Romualdez ang alegasyon nga may plano siya nga magpalagyo sa pungsod. Agut malikawan ang posibleng kaso nga may kangtaran sa kontrobersiya sa mga flood control projects. Suno sa iya abogado nga si Attorney Adi Fajado, wala sang basihan ang pahayag ni Assistant Ombudsman Attorney Miko Clavano nga nagapahayag nga luyag sang kongresista nga likawan ang investigasyon. Pahayag ni Fajado nagapabilin sa Pilipinas si Romualdez halin sang nagwa ang isyu kag nagatubang pag-ani ini sa Independent Commission for Infrastructure. Ginpanginwala man sang isa pa niyang kaabogado nga si Elena Tienza ang alegasyon nga nagapanago o nagalikaw sa legal nga proseso ang anay speaker. Sunod sa legal counsel, ang Office of the Ombudsman mismo nagkumpirma nga wala pa sa napasaka nga kaso kriminal bato kay Romualdez. Dugang panifahado handa ang anay House Speaker nga magatubang sa bisan nga investigasyon kag wala inisang rason nga magbiya sa pungsod. Sa subong ginatunan sang legal team ni Romualdez ang posible himuon batok sa ila ginatawag nga wala sang basihan kag hindi matuod nga pahayag ni Clavano. Badumduman nga ginaprubahan sang Sandigan Bayan ang petisyon sang ombudsman nga dagdagan si Romualdez sang precautionary whole departure order. Sang nagligad nga lawgin siling ni Clavano nga bisan sining nga order nakabato ng ombudsman sang credible intelligence reports nga wala nagauntat ang former speaker sa tuyo nga magbiya sa pungsod.